Sa Banwa sang Miag-Aw, Iloilo, mga ginapasuni miyembro sa New People's Army na siplatan nga nagalibot sa isa ka barangay. Nakatutok, John Sala, live. John? Set tatlo ka adlaw antis ang pinili ay mas ginpasangkad pa sa kapulisan kag sang Philippine Army ila presensya sa mga lugar ginakabig NPA infested matapos masiplatan ang armado nga grupo sa Banwa sang Miag-Aw. Napuhag ang mga residente sa Barangay San Jose, Miag-Aw matapos maglabay sa ilang barangay ang dosi tanan ka mga ginapasuni miyembro sang New People's Army pasado alas 6 Miyerkules ang aga. Ang hitabong nakuhaan sang CCTV footage kung sa diin makita ang pila sa mga kalalakihan nga nakamaskara apang ang iban hayag nga makita ang itsura. Initially, itong mga tao na to, no, believed to be under down ng southern front ng PR Panay, and we had a brief conduct ng inspection, mga 10 to 15 minutes, no. Talagang yung mga dumadaang tao doon, no, they were very surprised. Suno kay Lieutenant Colonel Joel Benedict Batara, wala man sang may ginsakit ang grupo apang bangod armado sa mga armas lutang. Aside from na traumatize yung mga tao doon, no, at after the terroristic approach ng mga doon, no, talagang takot-takot, talagang natakot yung mga tao doon dahil nga bigla po yung pagsulpot nila. Dugang panibatara kalabanan sa miyembro sang armado nga grupong nagaedad 15 tubtub 17 patimaan nga padayon ang lapnagon nga pag-recruit sa mga pamatanon sang nasambit nga grupo. Sa subong padayon nga ginapaalerto ang kapulisan kag mga pumuluyo sa bugos nga rehiyon nga mangin mabinantayon sa seguridad ilabi na sa nagailapit nga eleksyon. Set gilayon naman nga nagpalagyong mga armado nga grupo sa nakita nga nagapadulong ng katapos ang Philippine Army sa lugar. Said John, magluwas sa pagpamahog. Ano pagidangin pang ubra sining armado nga grupo dito sa lugar? Said maluwas sa pagpamahog ginpang kapkapa ng mga pumuluyo dito malapit sa lugar kag ginpang kakaspa ang pila ka mga campaign posters sa mga lokal nga kandidato sa distrito.